Maayong aga gid sa tanan. Facebook Live, ginaabi-abi gid namon kamo sining aga. Welcome sa aton 10 a.m. Hiligaynon service sang His Life Ministries diri sa National Lotte, no? Ang vision sang His Life is to glorify God, himayaon ang Ginoo and make disciples, no? Maghimo kita sa mga disipulo. Kamu mga disipulo, tanan nga mga sumulunod ni Kristo, mga disipulo na sila. Kamo, ina. Where imperfect people is always perfectly welcome. So, kung ikaw, you consider yourself, ginakonsiderar nimo imong kaugalingon, hindi ka perfecto, damo sang baguhon sa imo, welcome gid diri sa sining nga lugar. Welcome gid sa aton nga 10 a.m. Ilonggo service. And then we will continue, masugod mapadayon kita sa aton nga series nga ginatawag Endure o pagpadayon, pagsigi, no? Kag subong Sunday, subong nga Domingo, ang aton subtitle is Endure to fulfill your commitment, no? Magpadayon kuno kita sa tuman sa aton ginpanaad, no? Fulfill our commitment sa Ginoo. Amen? So, before ta mag-start, maampo kita sa Ginoo, pinagi sa pagpangadi. Pwede ta magduko. Kag isira ta lang aton mga mata, mag-focus sa Ginoo. Amay namon sa langit, salamat gid. Ginoo, nagapadayon kami sa pagsunod sa imo. Kag sininga na aga, Ginoo, ikaw gid lang ang labing mataas, labing makagagahom, nga Ginoo, nga amon ginadayaw, ginasamba, pinaagi sa sininga panimbahon. Ginoo, tudloi kami sang imo mga sugo, sang imo mga instruction, Lord. Para kami mangin takus nga imo disipulo. Takus nga mangin part sang imo ginharian. And Lord God, sininga aga, buksi ang amon hunahuna, buksi amon tagipusoon kasing-kasing, sa pagbaton sang imo pulong. Sa paghatag sang nagakaigo nga worship nga pagdayaw sa imo, pinaagi sa amon kabuhi. Hindi lang during Sunday, hindi lang sa Domingo, kundi pinaagi sa matag-adlaw nga tanan, sa tanan nga adlaw sang simana. Tudloi kami sa pagsimba sa imo, samba, worship, every day of our lives. Ang amon kabuhi mangin manifesto sang pagdayaw sa imo, Ginoo. Salamat gid sa ngalan ni Kristo amon ini ginapangayo. Amen. Amen. Okay. So sini nga aga magapadayon kita sang aton nga series ginatawag Endure. And ang aton nga subtitle is Endure to fulfill your commitment. Kag inigin kuha sa 2 Timothy 4:5 to 8, no? Basahon ko lang sa English, okay lang. Kay wala ko nakakita sang Ilonggo nga translation, so bear with me. But you keep your head in all situations. Kita ko no tanan mangin kalmado, no? Keep your head, meaning ang tanaw, ang aton nga intindi sa kinabuhi, kalma lang. Endure hardship. Wow, ginatawag kita sa in a way, agwanta, no, sa kinabuhi. Kay sinuman bala ang kuan nga kinabuhi mas madali sa sining nga kalibutan. Hindi madali ang kabuhi diri sa kalibutan. Do the work of an evangelist, no? Himuon ta ang isa ka buluhaton, sa isa ka ebanghelista. Ano ning ebanghelista? Kung ikaw nakilala mong Ginoo, kay balo ko sang iyasugo, pwede mo ini mapaalinton sa imo mga kaingod, sa imo pamilya nga wala pa nakakilala kay Kristo. Sa trabaho, sa di maski diin sa palengke, no? So kung himuon mo ina, ikaw isa ka ebanghelista. Okay? Discharge all the duties of your ministry. How many of us know nga ang ministriya ko, no? Hindi lang iya sang pastor, hindi lang iya sang simbahan,
kundi party ina tanan sa aton. Kung ikaw ari ka diri subong, nakabati ka sang pulong sang Ginoo, you have a ministry, may ministry ka, may buluhaton ka para sa Ginoo. Kag ina ang pagpaalinton sang maayong balita. Amen. Next. Ang kabuhi ni Paul, no, ang aton nga reference verse is taken sa 2 Timoteo, sa ikaduha nga libro, Timoteo, no, nga ginsulat ni Paul. Ang una nga libro ni Paulo, nga 1 Timoteo, kag 2 Timothy, even ang Titus, ginsulat niya, sang ara na siya sa Rome, kag madali na lang siya mapatay. No? Pilabla sa aton kay balo nga si Pablo, no? Si Santo Pablo, ang ini nga nagsulat sini, si Paul, ginutdan sang liog sang mga Romano, sang last na niya nga kinabuhi. No? So ginsulat ini nga libro, ini nga sululaton sang dali na lang mapatay si Paulo, no, si Pablo. Kag siya ara sa Roma, nangin ulipon siya, nangin priso siya sa Rome sa duha ka tuig. Wala kita kabalo kung anong natabo kay Paul sang ginsulat niya ini nga libro, Timothy and Titus, but ginapa-lead kita to believe nga gin-release si Paul, kuwan siya ng pwede sa kalagaw, pero babalik din siya gihapon. Ginpriso siya liwat. So, amo ning kabuhi ni Pablo. Kag ang ini nga libro, ginatuluan kita, paano mag-endure, paano magpadayon, maski may kabudlay ang kabuhi, paano magsigi, no? Kabalo bala kamo, nga sa Japan subong. Japan is one of the highest rate of suicide. Suicide na blang mapatyon mo, lawas mo. Taas ang ila. Kaya balo ka, ang Japan is a first world country. No? Ano sila, nang manggaranon sila kayo? Pero nga, taas kayo ang suicide rate. Kapakamatay sila. Bangod, maski gali ara ka sa damo, kwarta mo, kung wala kasang hope sang pag-asa, pinagi sa maayong pulong, wala gid pulos amanggad. Amen. Next. Si Pablo, nakatravel pa siya, nakalibot pa siya sa Macedonia. Amo ni subong ang Turkey, ang pungsod nga Turkey. Macedonia, na bisitahan niya ang Ephesus, nga ginbili niya dito si Timothy. Ang yan nga si Timothy, amo ni si Pablo to wala to asawa. Gin-dedicate siya, ginhatag yang iya kabuhi sa Ginoo. So wala siya asawa, wala siya bata. Pero may mga ginatawag kita nga may spiritual son si Pablo. Pareho man sa aton, pareho man sa akon. May spiritual father ko. No, sang una. Nga nagtudlo sa akon, paano magpangabuhi, suno sa gintudlo sang aton Ginoo nga si Kristo Jesus. Amo man na sa inyo subong, kung sino ang inyo spiritual mother, spiritual father, nga nagatudlo sa inyo sa magpangabuhi, sang isa ka Kristohanon, amo na sila ang aton nga spiritual father diri sa kalibutan. Amo man ni si Paul, ang iya nga spiritual son, amo si Timothy. Hinambalan niya si Timothy, stay here. Padayon ka diri ka lang sa Ephesus. And then, padayon sa pagtudlo sang kamatuoran. Inbili niya si Timothy dito sa Ephesus. Naghalin si Paul, ginbili niya man si Titus sa Crete. Sa Greece niya ang Crete. Nga instruction niya kay Titus, put in order, himusa ang nga lugar. Kung ano ang wala kung matapos, tapusa. Buti nga nun, mga tao nga wala pa kabati, sang pulong, pabatia sila. Ano man ang kulang, puni. Kag mag-appoint, magbutang kita sa mga leaders sa mga simbahan dito. So amo nang hinimo ni Pablo kay Titus. Ginsulat ni Pablo ang Timothy, ang ikaduha, sangin balik na siya sa prisuhan dito na sa Roma. Kaghambal niya, Rio. Kanami sa hambal niya. English lang anay ha. Pasensya lang yun. Do not be ashamed of the testimony about our Lord or of me, His prisoner.
Join with me in suffering for the gospel by the power of God. Ang butsi nga nun, hindi kuno ikahuya ang mayong balita. Hindi naton pag ikahuya ang Ginoo. Hindi kita mahuya maghambal nga kita nagapati kita nga kaluwasan nara lang gid sa Ginoo. Tanan kita ginatawag nga testigo, testimony, witnesses. Witness kita, pareho man bila sa korte, kundi may korte, may witness na nagatestigo kung ano nakita niya. Amo man kita sina, mga testigo kita, mga witness. Sang ano? Sang kabuhi ni Kristo. Nga kaya na-experiensyahan ta ang kabuhi ni Kristo. First hand sa aton kabuhi mismo. Amo pa, nga ginatawag kita, witnesses, mga testigo sa kabuhi ni Kristo. Amen bala? Amen. So, balik lang nga. Join me in suffering for the gospel by the power of God. Areo, grabe, no? Kung ikaw Kristohanon, ikaw Kristiyano, you are called to a life of hardship. May kabudlay gid nga. Sa pagsunod pa lang sa mga sugo sang Ginoo, Kristo Jesus, mabudlay na. Nag-agree sa kamusakon? Kabudlay magsunod, no? Amo pa nga masuffer gid kita. May mga times nga kabudlay, ang aton nga unod nun nga lawas, lain ang iya direksyon sang sa spirituhan no naton, nagaagaw-agaw. But, hambal ni Pablo, by the power of God, sa gahom sa aton Ginoo, maka-overcome kita. Hindi sa aton gahom, kundi gahom sang Ginoo, maka-endure kita. Next. Hambal ni Pablo, padayon kita, I was appointed by God to be an apostle and teacher of this gospel. That is why I am suffering as I am. Kung kita gali nagatudlo kita, ikaw gin-appoint ka man nga teacher or mga witness, no? You are called to suffer. And hambal pa niya, I am certainly not ashamed of it, for I know the one in whom I trust. And I am sure that Jesus is able to safely guard all that I have given him until the day of his return. Kung ano man ang hinimo ta para kay Kristo Jesus, tipigan ina sa aton Ginoo. Nga sa tiempo nga mag-atubang nakita sa iya, ipakita niya sa aton ang hinimuan ni naton para sa iya. Kag ina precious kayo sa kabuhi naton kag sa Ginoo, precious na siya. Kung ano man ang hinimo mo para sa kay Kristo Jesus, padayon na mga utod. Padayon gid magbuhat sang kamaayo, hindi maski ginayaguta ka na, maski libak ka na, maski ano pa gina-persecute ka na. Pinagi sa paghambal nimo sang gospel. Padayon gid gihapon. Nga may padya gid. Nga wala pa naton ma-imagine ang padya naton sa langit. Kag wala gid naton madangtan ang kanami sang padya sina nga reward sang Ginoo sa aton. Next. Hambal pa niya kay Timothy, be strong in the love that is in Jesus. Make sure the things you heard me teach are taught by reliable men who can pass them on to others. No? Ang kusog, ang strength, hindi halin sa aton, kundi halin sa Ginoo. Sa iya mga ginhambal sa aton, sa promises niya. Kag, mga autodaryo, kung ikaw nagahigugma kay Jesus Christ, importante gid na. Hambal ganin ni Jesus, we love Him, plangga ta kuno si Jesus, because He first loved us. Una siya nga naghigugma sa aton. Kag ina, nga hugugma, na-experience naton sa aton kabuhi. Pamangkuton ko bala kamo. Importante gid ni. Ang pamangkot is, na-experiensyahan ba ninyo ang gugma sa Ginoo sa inyo kabuhi? Tod na. Na-experiensyahan ninyo. Amo gani ngari kita, no? Amen. Kaya importante gina sa pagpadayon, sa pag-endure sa kabudlayan diri sa kalibutan. Kung ikaw may gugma ka sa Ginoo, amo ina ang mapabakod sa imo sa pagpadayon sa kabudlayan diri sa kalibutan. Kung wala ina nga gugma, mga utod, kabudlay gid. Kabudlay gid. Ang gugma ang mahatag sa aton sang joy, sang kanami, sang happiness, sa pagpadayon, sa pag-endure sang kabudlay, no? Make sure the things you heard me teach are taught by reliable men who can pass them on to others.
Kung ikaw nagatudlo, you are a disciple maker, no? Nagatudlo ka man, may mga may mga students, may disciple ka. Make sure nga i-train mo sila nga sila mismo makatudlo man to other people. Hindi maguntat sa ila. Next, liwat-liwat. Kung ikaw, nagatudlo ka, even ang families naton bala, ang mga pamilya naton, mga anak naton, even bana naton, asawa naton, nga wala pa nakakilala kay Jesus. Kung matudluan naton sila, make sure nga on fire man sila, nga magtudlo man sila sa iban nga tao, who can pass them on to others. Mapasa. Daw networking ini, ang aton nga pagtuo. Ang faith is networking. Wala nagauntat sa aton kabuhi. Kundi ipasa naton, hindi pagtagua. Kay kanami mo. Kung ikaw, may isa ka, for example, gintagaan ka, birthday mo, gintagaan ka gift. Abo ko nami isang gift mo. Ang gift mo is auto. Hindi bala nalipay kagid nga i-share man na sa iban nga tao, tuod na. I mean, ipalinton mo bala, uy, gintagaan ko sang auto, sang akon nga, muna. Amo man ang pagtuo, kung nalipay ka, nga nakilala mo si Kristo Jesus, i-share. Ipalinton sa iban. Next. Flee the evil desires of youth and pursue righteousness, faith, love, and peace, along with those who call on the Lord out of a pure heart. Hambal sang Bible, kunong aton nga tagipusoon, wicked ang tawhanon nga tagipusoon. Pero kung ikaw, nakilala mo na si Kristo Jesus, tinghaigid nga ang imo tagipusoon, guard your heart, hambal sang Bible, because out of it flows the issues of life. Kung ano, gagwa gid sa imo baba, kung anong ginatuuhan mo sa imo tagipusoon. Nakuha niyo ko mga utod. Makilala mong tao, pinaagi sa iya mga hinambalanon. Kung ang mga hinambalanon niya is about love, joy, peace, may balaan mo kung anong ara si tagipusoon niya. Correct? Amo pa nga hambal ni Pablo, flee the evil desires of youth. Mga tawhanon, mga unod-non naton nga mga desires bala. Sikway ta na and pursue the things of God. So tingwaan tagid nga igwardyahan na aton heart kung may makita ka nga hindi amo tapos daw mahambal kagid nga daw kalain. Think twice anay. No? Kung may ang imo nga kaingod, may nakita ka nga daw hindi amo. Pray na lang. Hindi na lang kutso-kutso bala sa iban nga tao. Nakuha niyong boat ko si ganon. Ginagwardyahan ta ng aton nga tagipuson. Importante gina. Kung ikaw, ginatawag mong imo kaugalingon na Kristohanon, make your heart pure. Start ina sa panghuna-huna. Kung ang imo panghuna-huna pure, ang imo heart, mangin pure. Kung may nakita ka, hindi paghusgahi dayon. Bala mo kita, kung kisa, dali kita mag-judge sang tao. Ay ina siya, amuni siya, nagsulod na siya sa amuna. Wala ta kabalo kung ano hinimo ito sa ginsudlan niya. Nagpakasala ba to siya o wala? Wala. Gin-assume ta lang na may hinimo siya. Pero wala ta kabalo, we are not sure. Amo ta na, natawag na presumption. Gina-assume ta nga naghimo sa malain. Amo gina ang mind sa tao and it is impure. Nakuha niyong boat kasi ganon? Most of us, even me, most of us, are guilty of it at one time or another in my life. Pero train ourselves to be pure in our mind so that our hearts will be also pure. Next. Preach the word, correct, rebuke, encourage with great patience and careful instruction. Endure, endure hardship. Hindi ko anong endure sa Ilonggo man. Batas. Ibatas ang kabudlayan. Pagbatas sang kabudlayan diri sa kalibutan. Hambala ang iban about the Lord Jesus and do the things God ask you to do. No? Preach the word, importante gina. Ihambal ang ginatuuhan mo. Hindi lang kita mangin Sunday believers. Buti nga nun, kung Sunday, bawa ka namin sa aton diri.
But where every day, Monday to Saturday, we reflect the teachings of the Lord in our lives. Worship is not a Sunday thing. Ang pagsamba ko, no, hindi lang sa Domingo, no, during the time nga rin kita dire. But ang pagdaya o paghatag sang worship, sang samba sa Ginoo, every day na siya. It is a lifestyle. Kinabuhi na siya, mga utod. So pagwa mo diri, padayon na. Guard your heart. Nakuha nyo? Pagwa nyo karon diri, be conscious sa aton ginahambal, paminsar. Gwardiyahi gid ang heart nga pagbalik ninyo next Sunday, makahambal ka mo diri, oy, gingwardyahan ko gid ang akon nga kaugalingon. Ang akon nga tagipusoon. Pero kung hindi nyo ko na natumbag man, na nakadindanlog kagid man, nakadalinas kagid man, ang Ginoo bala, kung out of a pure heart, mangayo ka sang pasaylo, ask for forgiveness, confess your sins. Baw, ipatawaron niya gid kasi na. Amen. Out of a pure heart, nga sincere ka nangayo ka sang imo nga pagkapatawaran sa imo sala. Importante gid na. Even every day, pagbugtaw mo pa lang or matulog ka na, anong hinimo kung hindi mayo subong adlaw man? I-confess sa Ginoo. Ihambal sa iya ang mangayo sa kapatawaran. Every day, every night. Amen. Kay every day, you are being washed. Hugasan kaniya sang iya dugo, nga ba putli, ang pure heart, blood of Jesus. Next. Paul then wrote, "The time has come for my departure. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith." Now, every one of us, mabalik ko sa aton nga subtopic nga, endure to fulfill your commitment. Sang ginbaton mo si Jesus Christ as our personal Lord and Savior, nadumduman mo bala ang time ngayon na? Anay ka. Sino diri ang ginagbaton na kay Jesus? Gusto ko makita. Ang nagbaton, tuod gid, hindi mahuya. Okay, damo na ta. May ginhimo ka nga commitment nga ginatawag. Ano ni commitment? Naghambal ka, nga Lord, masunod ko sa imo. Inablang commitment nga gin-promise mo nga himuon mo. Okay. Mabudlay magtuman sa mga promises. Amen. Even ang promise sang mag-asawa, sa ginkasal sila, hambal sang sang ministro. Do you love your wife or your husband? For better or for better or for worse? For poorer or for richer? Until death do you part? Kadumdong ka mo. Sino kasado din eh? Tanan? Oo, sige. Kadumdong ka mo na, it is a vow. It is a commitment. Hindi na iyang ako napasok ka, kadali lang bulagay na ta. Hindi pwede. Hindi pwede. So commitment na siya, pareho man sa inisubong ginihatag ta sa Ginoo. Hambal dito for richer or for poorer. Ay, maupod lang kuya sa imo kung for, for richer. Kung poorer na gani, kung nag-antos na ta, dala ka na lang imo niya. Hindi pwede, kay until death, ang ina nga marriage covenant is until one of the party dies. Kung ang bana na patay or ang asawa na patay, that's the time ma-end. Pero kung buhi pa gani, ang iyong marriage covenant is still enforced. Kabalo ko muna. So, muna kabudlay magpangasawa, magpamana. Kabudlay actually. Pero siyempre, kaintindi man ang Ginoo. Okay? Padayon ta. The time has come for my departure now. We started well. Mugani ang bal ko sa inyo kay na dumduman mo bala ang paghatag nimo sang imo life sa Ginoo? You started well, on fire ka sa Ginoo kada Sunday, ari kadi ga-serve ka sa simbahan, naghatag ka sa mga imol, nagatanan, naga-tithes ka, naga-offering ka, nagabulig ka. But then, there was a time in your life nga na may ginagyan ka nga, grabe nga problema. Grabe nga pag-antos. Nga ang imo pagtuo sa Diyos, natayog. Nagduda ka karon. May Ginoo bala. Nga Lord, amo ni nga katabo sa akong kabuhi. Kabudlay. Kabudlayan ko Ginoo. Lord, ari ka Lord, buhi ka. Yung mga times ka muna. Kag kun wala, hindi ma-resolve, hindi mo ma-settle sa imo heart.
there will come a time that it will fall into unbelief. Hindi ka na magpati. You will ang tawag natin, backslide bala. Mabackslide ka na. And when you backslide, you lose the faith. Madulay mo pagtuo sa Ginoo. And when you lose the faith, amo na nang ginatawag, nga kung run the race, kabalo mong ang kabuhi, race ni mong palumba, palumba against sa, kasi sino ka palumba, ga-compete. Kasi sino? Sa imo ka ugalingon. Nga kung kuha niya, mauntat ka lang. Hindi pwede. Ngalan, papadayon kagid. Padayon, you run the race. Padayon, gid, hindi pwede kauntat. Okay? Makahambal ka, and later on, when you stand before the Lord, makahambal ka sa iya nga. That time has come for my departure, meaning to say, ang kabuhi mo diri matapos na, matubang ka na sa Ginoo, makahambal ka na nga. The time has come, malakat na ko, Lord, mapanaw na ko sini nga kalibutan. I have fought the good fight, wala akong nag-give up. Maski ano ko budlayin ka na buhi, wala akong nag-give up sa imo Ginoo. I have finished the race, gintapos ko gid. Nga until sa time nga mapatay ko, Lord, ang pagtuo ko sa imo ara gihapon. I have kept the faith, ara ang pagtuo ko. Next. Now, there is in store for me, may mga picture na tani, galing na dula, no? The crown of righteousness. May reward kita sa langit. Isa sini is the crown of, do lima, ini ka crowns, ang nabutang diri righteousness, no? Buot sing ngin pa ka maayo ko sa Ginoo, maayo ka. You have been given the state of perfection, sa Ginoo, righteousness. Hindi ka righteous because of you, but we are righteous because of the Lord Jesus Christ. Will award to me on that day, and not only to me, but also to all who have longed for His appearing. Kag magahambal sa imo ang Ginoo, stand ka na sa iya, Lord, ari ko sa tubangan mo. Wala gid ko na-give up. So mahambal ang ging Kristo Jesus sa imo karon. Well done. Well done. Good and faithful servant. Amo na pinakataas nga commendation, nga pinakamataas nga pagdayaw sang aton Ginoo sa aton. Well done. Good and faithful servant. At my first defense, no one came to support me, but everyone deserted me, yet the Lord stood at my side and gave His strength so that the message might be fully told. Maski anong ginagyan ta subong, wala ko kabalo, mga utod, sa ginagyan mo subong, may problema ka, sa imo relationship, sa imo financial, sa imo health, no? May ginabatya ka subong, grabe nga mga masakit. Wala ko kabalo. Pero ang hambal diri sa Ginoo, hambal ni Pablo gali, no? No one came to support me. But everyone deserted me, ginbayaan ko tanan. Yet the Lord, ang Ginoo, Kristo Jesus, stood at my side and gave me strength so that the message may be fully told. Ara ang Ginoo sa atong tupad. Hindi gid pagkalimti na. Maski ara ka sa you are at your lowest. Maski hindi mo ma-feel nga arang Ginoo. And yet by faith, dapat makahambal ka. Lord, you are here at my side. Ari ka sa tupad ko. Ag-ara gid siya. Kay siya mismo naghambal, never will I leave you, never will I forsake you. I will be with you until the end of the age. Ara ko sa inyo until sa katapusan. Uyati gid din ang promesa. Hindi gid magtayog. Amen. Next. And I was delivered from the lion's mouth. The Lord will rescue me from every evil attack and bring me safely to His heavenly kingdom. To Him be the glory forever and ever. Balikan ko to lang sa Japan, no? Ang suicide rate, grabe kataas. Because there is no hope. Abi nila, nga kung kwaon nilang pagkabuhi diri, ang ilang pagantos diri sa kalibutan, matapos ng ilang pagantos, tod na. Ang iban, nagalaom, nga kung mag-suicide ka kuno, patyon mong lawas mo, abi mo na untat ng imong pagpasakit ang pagantos. Wala ka kabalo, nagsugod. Nagsugod nang hindi na matapos. Correct? Because killing your life, you don't have any right to take your life. Nga ikaw mismo makuha. Only the Lord can take your life away from you. Gapati ka mo sina. Ang Ginoo lang ang makakuha sa inyo kabuhi.
hindi ikaw. Amen? So we know people who are truly depressed kayo. So may mga kilala kita, mga grabing problema. They cannot cope up with the problem. No? And they even contemplate suicide. We speak life sa ila. Hambala sila may pag-asa. May paglaom kay Kristo Jesus. Tanawa bala? May paglaom. Kagang paglaom ta, maski nagaantos kita dis kalibutan, and yet we are called to endure. With joy. May happiness, joy. Joy. Amo na, joy and gladness. Next. Okay. So dira, mga utod, ang aton nga mensahe subong nga aga, I hope nga nakahatag sa inyo sang paglaom, nakahatag sa inyo sang strength sa pagpadayon sa kinabuhi sa sining nga kalibutan. Amen? Oo. Aragid ang Ginoo permi ha. Sigihon ta lang ang aton nga pagtuo sa iya. Hindi bigid madulaan sang paglaom. Duko kita. Amay, salamat gid Ginoo sa imo pulong. Salamat sa strength, sa kusog nga ginhatag nimo sa amon. Ikaw ang amon kusog, Ginoo. Ikaw ang rason nga nagapadayon kami sa pagpangabuhi, sa sining nga kabuhi, nga maski ano kabudlay, Ginoo, antuso namon. Bangod yara ikaw sa amon tupad. Yara ikaw nga mga tuy-tuy sa amon, kag magahatag sa amon sa paglaom sa pag-asa. Ginoo, continue lang sa pag-minister sa aton nga amon nga heart. And Lord God, reveal, ipakita sa imo, Ginoo, ang kaayo mo sa amon kinabuhi. Even sa amon nga mga pamilya. Salamat gid, Lord. In the name of Jesus we pray. Amen. Mapadayon kita subong sa pag-take sang communion. No? This is the second Sunday of the month. And you know, at his life, celebrate sang communion. No? Every second Sunday of the month. Nga because ang communion nag-remind sa aton about the life of our Lord Jesus. Hatag sa aton nga mind. Ang iya nga ang suffering niya, ang iya nga agyan diri sa kalibutan, kabalobla kamo ang aton Ginoo, Dios sa langit wala siya laga suffer dito. Okay, he is God. Si Jesus is God. Sang ato dito siya sa langit, wala siya nagaantos. Wala sa nagatampa sa iya, wala nagalibak sa iya, wala nagalansang sa isa krus, wala nagapambuyayaw sa iya, wala. And yet, why? Nga nagpanaog sa kalibutan. Kag nagantos, nagpalansang sa krus, ginbastos, inosente siya, pero ginpato-patuan siya nga may sala. Grabe ay nagyan sa aton Ginoo. So that makahambal siya, nga makarelate ko sa inyo ginagyan, subong hambal ni Jesus. Makabatsyag ko kung anong ginagyan nyo. Kaya because naagyan ko man na, hambal ni Jesus. Hindi kita makahambal nga wala naagyan sang isa ka Diyos ang ginagyan sang tao. Grabe no? When you come to think of it, grabe ang hinimo sang Ginoo. Nga hinimo inyo tanan because palangga ya ka mga utod. Ikaw palangga gid ka sang Ginoo. Panumdumagin na. Tangin na sa heart, you are loved by God. Palangga igid ka. More than His life, ang mugani ginhatag ang kabuhi sa para sa akon, para sa imo. Nagpalansang sa krus. Grabe nga love. Cannot be understood, hindi ta maintindihan. And so today, we will take communion as a remembrance. Sambalya, do this in memory. Para mahidumduman ta ang hinimo ya nga pagantos. We will also share in His suffering. Amen. Naraman na sa Bible.
Nambal gid that we will share in His suffering. And so we must endure. Amo na hambal niya. Amen? Kuhaan ninyo ang tinapay. On the night that He was betrayed, betray siya, sang gabi nga to, inkuha niyang tinapay. Nagpasalamat siya. Utod niya ang tinapay, naghambal. Amo ining ang akon lawas. Nga itugyan para sa inyo. Himuan ninyo ini. Do this in memory of me. Take and eat. Kauna. In the same manner, He took a cup, nakuha sa sang kupa, ang baso. Naghambal siya. This is the cup of my blood. Amo ini ang akong dugo. Ngay gapaula, ngay bubo, para sa kapatawaran sa mga sala, sa paglimpyo sa aton. Sa tanan nga mabaton, for those who will receive Jesus, His blood, salvation is yours. So my free will, mga utod, kung hindi ka magbaton kay Jesus Christ, i-honor man na sa Ginoo. But then, wala salvation. Wala kaluwasan. But, if you receive Him as your Savior, your Redeemer, wow, kanamigid. Limpyo ka sa mata ng Diyos. Amen. And so, He took a cup, gave thanks, gave it to His disciples, saying, "This is the cup of my blood, the blood of the new and everlasting covenant, which will be shed for you and for all, so that sins may be forgiven. Do this in memory of me." Take and drink. Amay sa langit, salamat Ginoo. Salamat sa imong kaayo, salamat sa imong katutom. Salamat sa imong pag-antos, Lord, para sa kapatawaran sa mga sala. Lord, tudloi kami. Nga kami man mag-endure, magbatas sa among ginaagyan subong. Nga hindi kami madulaan pag-asa. Maybe there's pain in the night. There is mourning. Nagkasubo ka in the night. Pero in the morning, there is joy. May pag-asa sa aga. Amen? And so, Lord, we give to you everything. In Jesus' name we pray. Amen. So, giving time. Mayang aga sa tanan, subong tion na nga maghatag kita sang ato di kapulo kag halad. Basahon ko sa Malakay 3:10, chapter 3, verse 10. Dalha ang tanan ninyo nga mga ikapulo sa akon templo, agod may madamo nga pagkaon sa akon balay. Tilawin ninyo ako kag makita ninyo nga akon abrihan ang mga bintana sang langit. Kag iula ko sa inyo singbugana ang tanan nga maayo nga mga butang. Kung tumanon ta ini, hindi kita mawad-an kag hindi kita makulangan sa maayo nga mga butang. Kag magauswag ang aton mga palangitan-an. Dalayawon gid ang Ginoo. Mga muyo kita. Amay nga langit nun, ginadayaw ka namon. Salamat sa imong nga pulong. Salamat sa siningation nga kami makatag sa amon ikapulo kag halad. Ginoo, ikaw gid ang magpakamaayo sini tagsa nga ari diri. Kag ini magamit namon sa mga hilikoton mo diri sa duta para mahimaya ang imong ngalan kag makabulig man sa iban. Ginoo, kabay pangatagaan mo kami sa kusog kabakod, mayong lawas, protection, financial provision, kag mayong panghuna-huna. Ginasalig namon sa imo Ginoo ang amon kabuhi. Ni tanang ginapangamuyo namon sa ngalan ni Jesus. Amen. Kung handa na kamo sa paghatag, pwede na kamo katindog. Kag magpalapit diri. Madamo gid nga salamat.
Okay. Amen. Giving is also a sign of worship. No? Pagsamba gyapon, we give unto God. No? Parte sa aton. Okay, we come to the end of the service. Rin na kita sa katapusan. And as we go, magtindog kita and receive God's blessing. Pwede ta katindog. Piyong lang kag mag duko. Batuna ang blessing sa Ginoo. Ang Ginoo yara gid sana sa aton kabuhi. Ang bugay niya, ang iyang pagpakamaayo sa aton kabuhi, mabato ninyo all through the rest of your lives. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance towards you and give you shalom, pagidait sa inyo kinabuhi. Lakat mga utod, kag pagpadayon sa pagkinabuhi sang Kristohanong kabuhi. Plakpakan tang Ginoo, dayawon gid ang Ginoo. Salamat kag maayong aga sa inyo tanan.